Yes, good morning, good morning, good morning. Maya Dayan nga aga Iloilo. Welcome sa aton programa ang Hot Duo sang IPPO. Ang kape kag balita. Yes, kami ang inyong mga Ilonggo Cubs sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Yari kita karono sa Wibis nga adlaw, April 29, 2021. Sa liwat sa subo nga aga, amon pagadalon sa inyo ang mga updates sa aton programa kag accomplishments ng aton Ilonggo Cubs. Yes, Ma'am Ping, no, pero antes anang aton nga mga balita, ariana yung pampag-good vibes sa subong aga, ang aton nga quote for the day. Hard work is like stairs, and luck is like a lift. A lift may be closed at the time, but stairs always take you to the heights. Wow, hard work, no? So, muna kinahanglan din aton sa subong, especially sa subong nga panahon sa pandemya, kinahanglan din aton ang hard work, no? O kung ang pagkapisan. O pagtinguha no sa siningation sang pandemic no. Yes. So, kay kami nagapati no wala tawo nga naga failure o naga pigado pagit kung siya nagapaninguha. Kung ikaw naga despite sang tanan nga oportunidad dira sa palibot mo, kung wala ka nagatinguha, problema mo na na. Yes, Ma'am Ping, no kag test kita atong hard work sa bungag. Yes. Yari na kita sa bung sa Sir Francis, my gosh. Hambani Sir Francis, Sir Francis, good morning, good morning. Hambani Francis Lindero, tuntugin nga internet. But again, no more can stop kapi kag balita. Go go guys. Yes, yes. No promise Studio 1 no yari nag. Yari na mo kita balik sa aton studio 2. Studio 2 naman kita. Oh, sa amon dira nga tumalan-aw. Madamo gid nga salamat sa inyong padayon nga yes. Pagbantay sa amon miskan paigpat-igpat ang amon internet dere. Kami gyapon nagapasalamat sa inyo. Yes, dala, thank you so much. Tatay Jose Tutanis, Joe Tutanis, dala sa Kagbang Uton, tay. Pasensya na sa'yo kita. Kag na-miss mo gid for sure, ini si Sir Francis Lindero. So, good morning gano, sa aton nga mga viewers yes. And listeners no, nga nagatutok sa aton live firme na nagaulat-ulat gid sa kapigat balita kadaga. Yes. So kami subong magang inyong mga kaupod. Kag of course no ang aton mga viewers no via sa aton Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office nga nagatutok gid no kung nagabantay gid sa kadaaga. Yes. Kag syempre no sa mabatian man kita sa or ma-view man nila no kung mga hindi makalantaw sa subong pwede man ninyo karon ma lantaw gihapon kag pwede ninyong balik-balikan ang aton sining mga reports ka mga balita. Yes, so happy happy morning gid dira no sa amon PLDB family kay ang imo partner. Yes. Si police patrolman na lumawag no yes. Si lumawag no akong partner sa ronda sa probinsya kada hapon mabatian ninyo kag makita ninyo kami live or hindi man live gali no. Kada hapon no. So thank you so much. Hindi gid kami makaano hindi kami kapati sining among determinasyon gid sa nga mapaabot namon sa inyo ang mga accomplishments sa sining aton mga Ilonggo Cubs. Kag mamapatod na pamatodan gid aton mga mamping na aton ako sa subungaga ang hard work kuno pagapagtinguha nga para lang mapadayon gid ang aton nga programa. Yes, Bo. Rabi still watching the Boso family from Santa Ana Maria. Yes, good morning. Good job po. God bless sa inyo tanan. Kagambali Sir Francis ginapagreet niya dira sang happy happy birthday kay Pastor Jun Suguan sang Mac PTD member sang Santa Barbara MPS. Yes, happy good morning, happy birthday po. Happy birthday and good morning gid. Kaga siyempre na Ma'am Ping, unahuna na ito ng aton nga accomplishment no sa subong quarter is regarding sa aton nga drug clearing operations kag may ara na nga mga bago nga mga barangay nga gideclared nga drug cleared barangay sa Western Visayas kag nagapanguna diri ang Iloilo province sa out of 19 no 19 nga nag-apply ng mga applicants 16 gidiri ang nakasulod no kung na-approve si ini during ini siya sa Western Visayas Regional Oversight Committee on Dangerous Drugs. So diba, very proud yes. Ilonggo man ako. Yes, proud na proud yes, yet. Ano, out of 50 ka mga barangays ang applicant no sa Western Visayas 26 diri ang na-approve yes. Kagang may dako nga porsyento is ang Iloilo province yes. Na which is na sana out of 19 16 gid ang nakasulod ng mga barangay kag na-declared na
nga drag cleared barangay yes. Diri sa Western Visayas, okay. No? Congratulations, congratulations sa tanan sa liwat kani nga kinabalaton. Hindi basta-basta ang pag-apply sa imong isa ka lugar kay kada amo sang requirements. Pero once again, congratulations kay naabot nato gid ina. So sa kadamo-damo sa mga barangay 1640 na no ka mga drug cleared barangays diri sa Iloilo province alone na Ma'am Pin, no. Kag sa Western Visayas no more than 4000 nga nag-apply. May ara na kita nga drug cleared barangays na nga 3000 plus na ang mga drug cleared barangays diri sa Western Visayas. Kag ina pa abot-abot nato nga tanan nga mga kabanwahan na naman sa diri sa Iloilo province nga ma drug cleared municipality na soon, no. Kag tani no kita no nga ma kita diri sa Iloilo province ang mauna nga ma declared nga drug cleared province sa tani no, no? So pinapabot nato nina no. Pero ito ka nabalaan man nato nga kabudlay no before nga ma-declare ang isa ka barangay, isa ka municipality, isa ka province, kag isa ka region nga kadamo-damo sa mga Recovicos no, kadamo sa mga partnered agencies dira or composite team no na ma-declare ang isa ka barangay, yara nga aton nga DILG, ang DOH naton, ang aton nga PDEA, which is nga ang top priority sa aton nga PDEA no. So pag may COVID na say na ma-declare ng isa ka barangay o mampin. Yeah, so once again, congratulations. Congratulations, girl. So makatuna kita sa bahay naman sang Kabatuan NPS kahapon. No, despite natapos sa ining aton birada semana, pero nakasulod ini sa aton nga monthly accomplishment, ang Kabatuan NPS sang ilang joint operation sang RNFB6 sa pagpanguna ni Police Major Herman Magbanwa III. At syempre, ang aton nga bagong nga OIC dira sa Kabatuan NPS, si Police Captain Miles Deron. Classmate ka ni Sir. Wow. Sir, congratulations sa inyong pagkadakop kay Rodrigo Canto Jr. E. Enriquez, 39 anyos ang edad, nga taga Barangay Pagutpot, Kabatuan, Iloilo. Sa sala nga frustrated homicide. Kag may-ari ini siya nga bail recommended nga 72,000. Right? So once again, sa Kabatuan EPS, akang mga personal dira, congratulations. Good job, sir. Congratulations yun sa inyo. No? Kag before kita magpadayo, no, ginagreet din natin sa happy morning, kag happy viewing din si Connie V. Marie, no? Connie V. Marie Yamado, dira sa Banwasang Masin nga nagatutok man sa atong programa, kag nagawlat-ulat din sa kapi kag balita kadaga. Yes, kag syempre dira sa San Rafael, congratulations man dira, no, kagapon sa ila ginghiwat dira nga barangayanihan, very successful gid. Oh, so ang barangayanihan naton is before pa nagluwa ang mga community pantry is nauna na na ang Iloilo province sa pag ano sinus pagiwas yeah, sa sining ano naton bayanihan kiosk. Bayanihan kiosk yeah. Naton no. So which is nga nahibalo naman naton na wala pa nag-start ang pandemya is mayara ng Iloilo province sa mga initiatives na which is nga daw ka nga isang community country community pantry naton. Mamping na din sa Banwa naman sa Carles no. Mayara nga nag-deposit sa niyang expired firearms no. It's precious na mga mamping ang aton na kampanya kontra o plantikal naton is tukang kontra armas tukang nagapadayon no kang ginasuportahan sa aton sini nga mga pumuluyo sa nagakalinlain nga Banwa which is nga isa naman ka nag-deposit no sa niyang 9mm caliber pistol si ang certain Sir William no. And nag which is nga may mga magasin pa ini nga gina-surrender niya sa aton sining Carles PNP para man tungod nga expired ang iya sining armas no sa so, mga pumuluyo naton dira iano ninyo kung may mga expired ka mga armas kung may especially mga Paltic na bala so panugo na mga hinaboy ninyo so i-surrender niyo sa aton nga kag-deposit niyo sa aton nga station para man masuportahan naton ang aton na programa o plan tikal naton no yes. Which is nga ang ining programa Ma'am Ping no katon ay realizar no kadamo-damo sa mga krimen na nga may involved no ang aton nga mga armas yes. So which is nga kung kaisa maka create sang incident kag sang krimen man mismo so mas better nga i-consider naton sa aton nga kapulisan kay yari kami nga mga kapulisan ninyo nga mag-serve and protect sa inyo wala kamo sang liwat nga o wala kamo sang pulbaan yes kag sa liwat hindi lang man pwedeng nga sa pulis lang kamo pwede mag-surrender, pwede sa mga private individual nga inyong ginasaligan, kay sila na ang persona nga pwede mag-turnover sa aton kapulisan or sa aton mga barangay officials. Okay? Yes, kung sa malayo kamo nga lugar sa liwat, ang among pagpanawagan dira sa tanan nga pumuluyo,
nga tagaan nyo kami sang impormasyon sa mga tawo nga nagaupot sang armas nga wala sang lisensya kag ang mga armas na nga mga kugap nga balaan nyo nga mga expired na. Kay ini sila kumatik agid ang ila ulo nga despite sa atong panawagan sining uplantikal naton wala gyapon ka pamati applyan nato ina sila sang search warrant. Yes, no, okay? So kung ako nga huwali na, no, once nga ma-applyan ka mo sang search warrant, tungod nga kinala nyo pa mag-piansa pa, mamping, no? So much better na i-surrender ninyo kag i-turnover na lang inyo ni sining mga armas, especially kung mayara ka mga expired, kay kapos tamang ina nga i-applyan sang search warrant. So, yes. Kinakonvince ko nato na ito ng mga pumuluyo. So, kag we are happy naman, Ma'am Ping, no, nga everyday, mayara nga nag-surrender, yes, no, dari sa Iloilo province. Mayara nga isa kabanwa or mga pila kabanwa nato, no, may mga individual gift na nag-surrender kang nag-deposit sa nila sininga armas to ka. So, okay. Sa pagpadayon nato, no, isa naman sa stabbing incident na natabo sa banwa sa muto na Ma'am Ping, no, which is ang victim dari is si Purisimo o Salitre, no, ang so of course, ang suspitsado naman is si Romeo Salitre, no? Salitre. Salitre or Salitre, no? Which is nga parintihan ay lamang siguro ni Ma'am Ping, no? Magululutod. Magululutod lamang, no? Nga nakagum naman sang ang biktima sang multiple stab wounds sa iyang dughan gid. So grabe gini mga urburong kakig sang utod Ma'am Ping, no? Amo ni kaning inabal naton bala sa bill ang mga hinubog. Tapos sige na nga pinaisay nagtinikalay nang kada isa sa ila may nagpamingon. So amo na sa ang kasakit lang gid wen kay magutod pa ini ayhan. So, sino pagkamatay sang iya utod ano ang iya mabatsagan? So amo na kung may mga kung may mga problema kamo magutod istoryahan sa Mayo nga ano Mayo nga timpo Mayo nga oras. Kag Mayo man nga pamisaron hindi nato papagyon sa ilim noon kay wala gid sa Mayo nga resulta, no, so mo nang resulta sang kung nakainom na hindi mo gid maistorya sa Mayo nga isa ka tawo. So dapat kung magistorya na kita is Mayo nga ano bala Mayo nga aton mamulo if istoryahon naton total utod man lang naton ano naton ni kumbaga heart to heart talk naton hindi naton pagpadalon sa inubog ang aton nga problema kay maka-create pagdi na sa another nga problema mangpi. So sa bahin naman sa Maasin MPS, may nag-report dito nga may ara sila nasakwan nga mga tulaan sang tawo. Ini siya nagalapta dito sa ano sa katubuan. So na-identify lang ini siya based dito sa iya nga mga gamit na ara sa sulod sang bag sa tupad sang nakita sa iya. So ini siya kuno si Edgar Sabanal i David 44 anyos. Ini siya based lang sa mga dokumento nga nakita dito sa sulod sang iya bag. Wala pa ini na ibaluan kung ano ang gintunaan sining iya kamatayon, so under investigation pa ini siya, Erwin. Okay. So ginaknalis magli nato no atong viewers dira no sa gikan mismo sa akla no si Police Staff Sergeant Maria ano rin ngalan ni Ma? Halimbata ko sa una. Si Ma'am Maria Juana ang ngalan niya sa Facebook. No? Si Ma'am Jane, no? Dara ang spokesperson man sa Iloilo sang Aklan Police Provincial Office, no? So, happy morning, Ma'am. Kag-happy viewing dari sa aton na programa, no? Kag-gina look forward niya, Ma'am Ping, no? Soon, natanim may regional, ano wala kita tie up ko, no? Tie up ko, no? Makulab kami, makulab. Makulaboration na kita. Sige, we'll see, we'll see. So, okay. Para mapasan nyo pag ina aton na pag-atag sa servisyo sa aton ng mga pumuluyo, utilize nato ng ining technology soon, no? Tanim maka, no, kita, no? So, for the meantime, mag-focusan na kita dari sa Iloilo Police Provincial Office. So, sa pagpadayon sa aton pag-shoutout, si Christian Eliezer Sitson, good morning, Ma'am and Sir, watching from Antique, Orabonga. Kag siyempre ini si Robili Biboso, ba very proud din siya kuno sa imo partner. So keep up the good work, patrolman lumawag hambay sa imo auntie nga si Robili Biboso. Oh, kag gina shout out man aton dira no, ako na classmate dira sa ISB member dira sa Banwasang Bukaso man taking nagalantaw man sa aton sining mga programs si ISB Honorable Brick Houston. Oh. Mga kilala mo man, Ma'am Ting. Ako na siya partner sa una sang ano pa kami sa UNICEF program that time during sa Yolanda intervention namon, partner ko na sa CP or sa Child Protection. So happy viewing kita sa imo classmate kag padayon lang ang suportahan ng aton ng mga program dari sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. Sa aton nga pagpadayon Ma'am Ping, no, dari naman sa Banwasang Barotac Nuevo MPS or sa Banwasang Barotac Nuevo, isa naman ka stabbing incident, no, ang which is ang biktima si Antonio Puyuca.
Kada ang suspect naman is si Ralph Dale Alabado, dari sa may Banwasang Barotac Nuevo. Kag siyempre no, isa naman ni ka resulta naman sang pagbunanay no. Na which is nga kung may mga iligutanon kamo, how come nga pagyot ginaton na sa madahas nga ano, nga pagi, pwede mo na nato ninang umistoryahan sa kahit ang tantanan nga bagay is pwede mo lang ma-istoryahan sa matawhay kag sa mayo nga timpo kag sa mayo nga lugar ang mamping no? Oh, kay el tag ini suspitsado nga ini nakapalagyo pag ina ano pa gina pangita pa subong sang aton sa mga may ara dela nga impormasyon sa ano yung, nga nakakita diri kay Ralph Dale Alabado. Kung ikaw wala man sang sala, imo dipensahan imo kaugalingon, magsungka na ikaw dela sa malapit na istasyon sang aton nga kapulisan. Rest assured, wala sang may malain nga matabo sa iyo. Once nga makapalagyo po ikaw mo, so mga dugang pagilin yung kaso, so much better na mag-surrender na lang kamo. Yes. Kag sabto na yung inyong ginimo nga sala, kay masakit may nano sa sa parts ang biktima, na palagyuhan ang inyong sala. So, sa dirana, so hindi na pagdugangan ang atong sala. Dapat surrender na lang. Kay kung tanig, inistoryahan nyo lang inasang mayo, o wala niya tanig naging komitera nga mo ng krimen, so tanig naging matawhay pa, no? So bata pa ni sa no 21 years old pa lang ang suspect naton, so much better na mag-surrender na lang kag atubangon ang imong na-committer nga sala. Yes, kag sa bahay naman sa Leon MPS, may ara naman nga hacking incident nga natabo. Bo ang biktima sini nga amo si Charlie Cabaya, 49 anyos ang edad, construction worker ini siya dukan uoy man no. Nga residente sa Barangay Kamandag, Leon, Iloilo. Ang suspitsado na ito na po ina si Ricardo Cabanyas, 57 anyos ang edad, bao nga sa amuman nga lugar. Bao makalapit balay lang ini sila. Wala pa nabalaan ang gintunaan sa kason kung nga ini niyagin labo. Ang ini nga biktima, so sa subukang aton nga suspitsado ara na sa lockup cell sang aton Leon NPS. Kag may na-recover sa iya nga isa ka bolo. Oh, binangon gyud binangon. So, amo ni diri sa Iloilo yan no, kung may hindi ka mabunon, mabunan, malabuan ka. Oh, maayo lang ang biktima na dala nga daan dito sang aton taga LR LDRRMC ambulance sa Alyosan District Hospital. Oh, so amo na no. Ginaliwat-liwat din nato ng why not nga istoryahan tani na sang matawhay no. Nga kung may mga atraso mga tao sa inyo is istoryahan ninyo sa matawhay. Kung hindi kamo gusto is patawag ninyo sa barangay poblacion ninyo sa barangay para maistoryahan before kamo nga kay kung once ka ikaw man makapatay, ikaw man uro makalabo, ikaw man makabuno or ikaw man mabunan, so makakos man gihapon sang hassle sa both parties no sa pareho sa inyo. Yes. Halimbawa no, so dapat ano lang istoryahan mo lang kung pwede man lang, kung gamay ang problema is istoryahan no, para hindi na makalabot sa mga amo na makakomiter kita sa krimen, so which is nga nagakost no sa sining pandemic pangadaan. So mamo pagin ang problema tanan na nadaan ng experience ang financial na so pati emotional naton makontrol na naton amo na makontrolable naton ng mga ano blang emosyon naton, so dapat control gid no. Kag amo na bala kung nag-inom gani kamo sa gabi, ang iloy nun ibutang sa tiyan, hindi magpasakaon sa ulo. Kung ang mga inyo da mga higot anon, hindi na mapa maistorya sa inyo, to paagahan niyo na lang abi sina pagpauli sa inyo panimalay pag magtulog. Kag inyo na inkonfrontar ang tawo nga imo nalainan buod, kung hindi na ikaw ubog kay wala ginaayasang pulos nga kamo daya magbinaisay nga pareho kamo ubog kay sala na dang matabo. Kung hindi ikaw ang manging biktima, ikaw ang maging suspitsado, di sakit pa sa ulo. Hindi lang ikaw nga biktima ang nagabatsyaga sa kabudlay sa mga sitwasyon. Nga hindi man ikaw nga suspitsado, kundi ang bilog niyo nga pamilya. Nangarap pa sinaka ni Erwin nga, giaging biktima mo ako nga utod, ako baka isa, akong pamilya, magbinalusay na lang ina. So wala kid sa ano. Away pamilya na ang tunaan sila. So sa subong okay? Na team ko is sa kabudlay na no, magpa-hospital ka. Or ang isa ka mahal man nga lugar sa subong isang hospital no. Which is nga kung dalawang sa hospital ka damo sa mga health protocols nga gina-observe. So biskan nga nabunaan ka pa, iswab ka pa da. So dako nga huol no sa aton nga mga pumuluyo. So dapat hindi na naton pagpalabuton sa amo nga lugar or sa amo nga ano ba lang ang makakumit pa kita sa krimen.
Iistorya naton sa mayo mo pamilya, kung hindi ganay dalo naton sa barangay, kung hindi mausay sa barangay, ang aton nga kapulisan is handa man nga mag ano sa inyo no, nga mag-usay sa inyo, nga mag-atinder, mag-atubang sa inyo nga problema, ipatawag niyo ang mga tao dira no sa inyong barangay mismo para maano na ma-settle na tanan no. So amo nang ginano naton, ginano naton nga kung tanan tanan nga problema, istoryahan lang. Kaya ang tanan ng mga problema ay so pwede maistoryahan sa matawhay o mamping. Okay, so sa bahay naman sa San Joaquin IPS, isa naman ka-founded person ang nasapuan. Pero according sa iya pamilya, ini siya nag-suffer na ini siya sa depression dati pa. Amo kagaisahan nun lang ini siya sa ilang nga panimalay. Kaga nagapati ang pamilya, nga ini siya nagpakamatay gamit ang duwa ka botilya sang pesticide tukalain pamatian Erwin no pero amo nagbalakasad pareho sang hambal gani sang akon partner dire nga si Sir Francis kung kamo bala nga magpamilya balaan niyo na nga ang miyembro sang pamilya ninyo nag-suffer na sang amo sina please updan ninyo ipabulong ninyo kay may posibilidad nga basi ubrahon niya ina nga mga bagay-bagay o kung hindi nyo kaya, ano ninyo sa inyong LGU dira, may harap kita nga MHU, ang atong taga-health dira, ang atong DSWD, mabuligan, magpangayo kita sa bulig sa atong nga LGU. Okay, kaya hindi na ito ninapag, ano, mamping, no, ang alibawa, miyembro sa atong pamilya, nga hindi na ito pagpabayaan, nga nag-suffer no, sa emotional distress, o ang mga depression na bla. So dapat i-take time na ito, dapat na itagaan na ito sa pagtamod, no? Kaya is because nga kung mag-suffer sila sa kamuna nga sakit, makakospay na sa krimen no, nga iban nga ka-wild or wala nang makakilala sa ilang himata. So dapat naton nga itagaan sa pagtamod. Nag-istorya ko naton nga muna nga tao kay siyempre mano mo naton siguro mamping no, kay isa na siguro sa mga ano na siguro effect na sa sininga pandemic bala. Yes. Kay iban nga mga tao tungod nga nawadaan sa mubra, nawadaan na sa bagasang paglaom. So muna dapat nga hindi naton pagdulaon gid nga mabadaan lang sang tanan-tanan pero ang aton nga hope, ang aton nga paglaom hindi naton dapat pag dulaon sa aton nga kaugalingon. Pag wala gid iba nga makasabat sa atong problema, kundi pinamilya man ang makaisurba sina nga man, you think kung napabayaan nyo ng pamilya ninyo, hindi ka mo mamublima pag ikikagastos ba na may namatayan sa subong? No? So, kung damo sa mabuhol gid no, nga once na ma alin pa lang sa ospital, so tamo na ang problema no financial sa subong kay nindiyan man aton nga iban nga daan kakadulaan sang paubra nga daan so iban dapat ang aton nga paglaw ang aton nga hope gid aton pagdulaon gid sa aton nga kabalingon kay once nga madula na ina so dira na kasulod ang mga depression mga nervous breakdown mga iban nga kainit lang pirmi ang ulo so mayo lang kung imo lang ulo kainit ang iban wala pero kung tanan ang iban nga kapasingit man dapat kontrolo naton sa akong aton mas mismo palang kawalingon palang. Okay, so ipag-shoutout naman naton dira si Tatay Joe Totanes, iblatay amunang amun, always sinambal kami actually Tay Joe Totanes dira sa kagbang uton, na-inspired yun kami ina si Tatay Joya i-part na isang iya routine ang paglantaw sa kape kagbalita, pero sa subong ang aton partner nga si Erwin lang Tatay ang aton kaupo dire kay si Sir Francis Tay ato dito nagtakod sa nga ang nag-receive award kaupod ang iyang anak. Baby, congratulations sa imo. Okay, Ma'am Rose Blaser ang atong top fan. Dira, good morning, Ma'am and Sir. Keep safe always, sambal niya. At syempre, si Joseph Kerante dira sang Haro. Basahan niya ni Win. So, good morning sa atong listeners, no, kag sa IPO personnel, headed by PD, no, Police Colonel Gilbert Tanchuan Guerrero na nag-greet ni Sir Joseph Riniel Kerante. So thank you so much good sir no sa pag-monitor sa aton sining programa diri sa Kapikat Balita sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. Kada siyempre Ma'am Ping no naga nag-comment man daga ko na girlfriend na naga totop live man dira ano, sa Victoria City. Alin kag ina pa no na kuana na followers man aton diri sa IPO no. Wow. So happy morning dira sa akon na girlfriend no, sa Jaila Rojo. So, sa liwat, madamugid ka salamat sa inyong
nga pagsubaybay sa sini nga programa ang aton nga kapikag balita. So before kita mag-end mamping no. Antabayan na niyo or aton nga permi nga lang tawon nga pamatian man no. Ang aton sini nga program nga Ilonggo Cups on Air every Tuesday 9 to 10:30 in the morning sa Radyo Kahilwayan DYIS no 106.7 FM. Makita nyo kami live via sa Facebook page sang Radyo Kahilwayan kag sang Iloilo Police Provincial Office. So laton nyo na every or lataw ninyo live kag ang atong mga drama na atong ginaplastar ang atong mga programs and accomplishments sa once a week na atong program sa radyo ang Radyo Kahilwayan. Yes. Kag drama nato na mambing no nga may baluan no ang atong mga kabanuhanan man bala ang mga programs nila. Yes. Drama nila one way man nga platform man nga maplastar ang ilang mga program kag kag may ara nagilakta na tatlo ka segment mambing no sa ato na ilang wala lang ako ka attend sa Tuesday okay may nga, kalungan oh may ara kita nga talakayan sa isyong pulis sa first part nato nga 30 minutes and then pagka 10 or pagka 9:30 to 10 nara kita nga ronda sa probinsya ng mga latest news naton within a week so dira naton gina newscast ang mga accomplishments ng aton ng estasyon and then mayara nga Santa Barbara in focus no so ang inyong imuon sa aton mga viewers and listeners na i-share ninyo aton nga mga programs i-share tag i-like nyo una ang aton nga page tag i-follow nyo ang aton nga page ng Iloilo Police Provincial Office. Kag kinatalis man aton mga pinong no? Aton mga viewers and listeners sa aton nga international mga abroad na to no. Wow, oo, ang mga supporters na mo from Canada, Australia, Hong Kong. May kasama ko dira sa Canada dali no. Si Alvin Maculiado ang isa ka nurse dira sa Canada. Yes. So happy viewing gid no kadugay na sa nagapa shout out pero subok ko lang shout out. Kag siyempre man sa kay sa aton mga true former link mga ko natkon sa mga manginasal before no. Dara sa Saudi, may rakit nga naga-views gid sa aton permi. Kag siyempre no sa upod na sa mga Dragon Balls group dira no. Sa kay Mamina dira sa Lapos nga naga-view gid sa aton. Nga pareho sa Cholo Boys dira sa Pavia. Oh, kag kay Ma'am Loremino nga dira sa may Robinson's Pavia nga naga-view gid sa aton sa inyong program permi kay Sir Leo Sagon, kag of course kay Ma'am Cheryl no. Si Ma'am Cheryl and then kay Sir Ryan nga naga-view man sa aton sa inyong program diri sa Iloilo Police Provincial Office. Yes, kag syempre hindi mo pagkalipatan ang aton afternoon nga programa, ang RSP na ang ronda sa probinsya. So bangan ninyo ang aton ng mga program dira no, may mga latest news naton, mga breaking news dira ninyo makita no sa aton nga ronda sa probinsya kada hapon diri sa Iloilo Police Provincial Office. Okay. So at this point siguro mapin no kada mo pagitanin kita sa mga idolo ng mga balita pero ginakulapos na kita sa aton na chimpo kag siyempre ginano nato na aton internet connection. Yes. Natanin na salamat man no kay wala kita mauto maupod no. Or wala kita mauto diri sa studio 2 nato. Yes, studio 2 na. So until next time no sa ngalan ni Sir Francis no kag amoyan to ang aton mga balita kag impormasyon nga ato natipon para sa subong aga. Kag sa liwat, nalipay gid kami sa inyo padayon nga pag-upod kag sa pagsuporta diri sa aton mga Ilonggo Cups. Kag salamat man no sa maupod nato ng mga tagsakdag sang new big hit sa Region 6 ang hotdog sang ipo ang kapikag balita. So ako lang gid lamang. Ako nagapiliplan na kita no. So yes, amping ako si Police Corporal Erwin Magarso. At si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Good morning and God bless Iloilo. God bless, thank you.